Isa patay, apat na pilasan sa nagbaliskad ang tricycle. Nagluntad ang aksidente sa Linayasan, Altavas, Aklan. Sa investigasyon sang Altavas PNP, alin sa bata ng tricycle pakadto na sa Altavas sa nadisgrasya matapos nakakas ang rueda. Resulta nagbaliskad ang tricycle kag wala na makontrol sa driver nga si Elgino Francisco. Nakaluwas ang driver pero ang biktima nga si Region Igos ngayara sa backride patay on the spot. Apat ka iban pa nasamaran nga lunsay residente sa Kabugao-Batan, Aklan nga confined sa provincial hospital. Yara sa kustodiya sang kapulisan ang driver samtang ginahulat ang mangin disposisyon sa natabo nga aksidente. Padayon nga nagahulat ang sangguniang palunsod sang syudad sang Bacolod sa resulta sang investigasyon sang kapulisan sa pag-ambos kay City Councilor Ricardo Tan kag asawa sini. Madumduman nga nagpagwa sang resolusyon ang konseho nga nagapangabay sa Bacolod City Police Office kag pila ka law enforcement agency nga pahibaluon ang konseho sa resulta sang ila investigasyon. Nagapati si Vice Mayor Elced Familiaran nga importante nga may solusyon sa natabo nga pag-ambush agud magbalik ang pagsalig sang pumuluyo sa mga pulis. Nagpatigayon sang lokal nga bersyon sang traslasyon ang mga deboto sang Black Nazarene sa Rojas City, Capiz. Ginpatigayon ini sa bespera sang kapistahan sang itom nga Nazareno. Halin sa Rojas City Metropolitan Cathedral, ginprosesyon ang imahen padulong sa Nuestro Padre Jesus Nazareno Mission Station sa Barangay Baybay, Rojas City upod ang mga deboto. Subong adlaw may santos nga misa nga ginpatigayon sa Black Nazarene Shrine kag mayor nga celebrante si Capiz Archbishop Jose Advencula. Mas ginpasanyog sang Philippine Drug Enforcement Agency ang ilang kampanya kontra illegal nga droga. Hugot nga ilang ginbantayan ang mga pantalan sa diin gintumod nga among isa sa ginapalutsan sang illegal nga droga. Kahapon liwat ginbalikan sang interdiction team kag K9 unit sang Pineya kag ginsulod ang mga nakadak nga ro-ro vessel. Gin-inspeksyon ang mga bagay sang pasahero. Natapos ang inspeksyon nga wala sang natukiban nga supply sang illegal nga droga.